Presyo sa krudo sa world market naglabot na sa 18 kada litro. Pati pag-eskwela sa mga estudyante ginakulbaan nga maapektuhan. Bata nga nagahampang sang lighter ginapatihan ginhalinan sang sunog sa Barangay 2 sa Bacolod. Wala sang may natabo nga abduction sa San Carlos City suno sa PNP. May duwa pagid ka mga OFW nga nag-ayo sa Kapitolyo nga mabuligan nga makapuli sa Pilipinas. Sa good vibes, lagaw ta sa campsite kag grassland sa DSB sa tripping ni Ruming, kag mud crab fattening, vegetable plantation, kag weaving sa mga tela, istoryahan ta sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros 10. Nagasakay sa Budita ba? Wala man. Nagasakay sa wala man. Dahil sa may natin pan sa CCTV video sa Amurikon. Na siya ipon siya sa Kamurgapi. Iwan ka nispundi ang pulis sa area matapos magkabato sa Bigfoot. Kapit ang babae na safe sa bakanting laluta malapit sa La Vista Highlands. Siya idala sa police station. Inukdan siya sa Iyalabana. Ito ay nagpagulang na babae. Audio lang Kagpahimo nga na-influensya sa financial matters. Para yung parang investigasyon sa pulis para mapatol ang rason sa mga naging aksyon sa ginasising biktima. Hinahayag naman ang publiko dahil kawanan ang pag-usa mula ng verified informasyon sa social media para hindi makapakanan sa publiko. Sa number 9, Bacolod City naging champion sa bagong lamang natapos ng Negros Island Region Athletic Association meet. Kapin sa 363 ang medalya nga kapin sa 633 ang nakuha nga medalya sa syudad, nakip na ang 162 ka gold nga nakuha sa Bacolod City sa natapos nga Negros Island Region Athletic Association meet. Ining sa official website sa Niram as of 5:30 p.m. Sining adlaw nakuha sa Bacolod ang kampyonato sa nagkalinlain nga mga team sports. Nakip na diring volleyball sa secondary girls category, baseball sa secondary boys category, basketball sa secondary boys category. Gisundan naman ini sa Negros Occidental nga may 397 ka mga medalya. Apang 147 lamang ang gold medal nga nakuha sa mga tiglawasang probinsya. Suno kay RJ Paglumutan, ang spokesperson sa Department of Education Bacolod City Division nga ang basehan sa mangin overall champion amo may pinakamadamo nga gold medal. Yung siling naman ni Almir Cesar De Quina, ang spokesman sang DepEd NIR, sining nga hapon ginalauman nga kung natapos na ang tanan nga mga hinampang kag ginapatigayon as of the moment ang closing ceremony sang Niraam. Dugang sini, ang iban nga mga atleta ang nag-amat-amat na pauli sa mga lugar matapos ang ilang nga mga hampang ginapaabot nga magatambong sa seremonya. Ang mga atleta nga nagkalabilin pa kag magakuha sa mga medalya kag subong nga hapon nagaparay ng announcement sang DepEd sang overall champion. Sa number 8, wala madayon ang demolition sa mga baligyan sa palibot sa Bacolod City Government Center subong adlaw.
Inibangod na hatag o kung naghatag ang City Legal Office ang 10-day extension sa mga vendors samtang ginaplastar pa sa syudad ang posibleng nga lugar nga ilang pagasaylohan. Ginsiling ni retired Colonel Levy Pangge ang pamuno ng City Legal Office Enforcement Team nagdesisyon kahapon ng syudad kaupod ang mga vendors nga panaugan anay liwat sang final notice ang mga baligyaan. Nagapadayon naman ang negosasyon sa syudad sa pamilya Gonzaga nga amo ang nag-donate sang duta nga ginatindugan sa karon sa BCGC sa posible private lot nga saylohan sa mga stationary nga mga baligyaan nakip na mga relipan. Dugang panipangge, nga kung tigayon na nga masaylo ang mga vendors, obligado sila nga magbayad sa mga private area. Ginpabutyag naman sa mga vendors nga 75 to 100 pesos lamang kada adlaw ang masarangan nila kung magbayad sa arkila. Obligado ang syudad nga kaksuran ang tanan nga mga business activities sa palibot sang BCGC bangod ini ang nakasulat sa ilang nga deed of the nation. Kasi naman private, gimana siya siguro kay gipasulod sila mo. Kag amo man gyapon na kada dugay na nga tinukod sila naga-income wala man ginasupport sa GC, but isa high time siguro man nga magbayad man sila to sa tagiya ng government. Pero may mga negotiation man, may mga intervention man dira ang city government. Kung paano pagplastak iti, kung baligyan mo lang yung mga alope, balot na ako mo gid ang suot, hindi mo na nila afford. No? So, depende sa situation kag sa negotiation between the city government and sa owners ng ining lot nga nag-donate sa business. Sa number 7, lalaki nga nasapuan patay sa barangay Pahanukoy sa Bacolod City ang nakilala na. Positibo nga kilala sang iya nga iloy ang lalaki nga nasapuan patay sa Bangga Adam, barangay Pahanukoy sa Bacolod City sang kahapon nga adlaw. Ginkilala ang biktima kay alias Welton, 32 anyos kag residente sang barangay Tangub sa Bacolod City. Nakitaan sa mga nagalabay nga driver sa Bangga Adam ang biktima nga nagahapa, may mga pilas sa paa, liog kag sa ulo. Ginsiling ni Police Captain Sherwin Galupar, ang hepe sa Police Station 8, nga ila pa ginahulat ang resulta sa examination sang soko kag autopsy report agud mapatod kung ano ang mga samad nga naangkon sa biktima kag ang kamangdanan sang iya nga kamatayon. Sa number 6, bangkay sang babayi nga ginapatihan na anod sang Bagyo nga Tino ang nasapuan sa banwa sang Isabela subong nga adlaw. Nakitaan sa mga manugtapas ang tubo ang mga tulaan sang tawo sa tunga sang kampo sa Hacienda Balatong, Barangay Bulad, banwa sang Isabela, Negros Occidental, kainas sang aga. Positibo nga ginkilala ang biktima nga si alias Jessica, 48 anyos kag taga-crossing Magalyon sa banwa sang Moises Padilla. Ginsiling ni Police Major Joseph Partidas ang hepe sang Isabela PNP na kilalaan sang iyang mangod nga si alias Armando ang biktima paagi sa ID cord nga may mga yabi, dental features, bayo kag pulintas. Si alias Jessica ang naanod sang flash flood sa naglaslas ang Bagyong Tino sa tuong November 4, 2025. Sa number 5, may isa na naman kalalaki nga ginpatay ang mga armado sa Escalante City. Patay ang 27 anyos nga lalaki matapos gintiro sa ulo sang 3 ka beses sa nabukid nga bahin sang sitio Cagayan, Barangay Paitan sa Escalante City, Negros Occidental, Huwebes nga adlaw. Nagwa sa investigasyon nga ang biktima nga si alias Buboy ang nagaprekurar sang iya nga mga manok sa gwa sang iya nga balay sa nagpalapit ang 5 ka mga kalalakihan kag siya ang gintiro antes na lagyo padulong sa Barangay Malasibog sa Escalante City. Na-recover sa crime scene ang 2 ka mga empty shells ng 45 caliber nga pusil. Sa isa ka statement, ginako sang Roslyn Jean Pelecoman sang New People's Army Northern Negros Guerrilla Front ang pagpatay kay alias Buboy. Suno sa ila ang amo nga sospek o kung siya ang sospek sa pagbuno kag pagpatay kay Martino Fuentes Jr. sadtong 2024. Suno sa NPA, ginpagwa sa presohan si Buboy matapos nga iya ginklaim nga si Fuentes ang isa ka katapo sang NPA.
Sa number 4, isa ka bata nga nagahampang sang lighter ang ginaligar ginhalinan sang sunog sa Barangay 2 sa Bacolod City. Ginkumpirma ni Police City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny May Masip nga isa ka 7 ka tuig nga bata nga lalaki nga nagahampang sang lighter kag kandila sa sulod sang ilang balay ang ginhalinan sang kalayo. Base sa ilang investigasyon, wala sang upod nga ginikanan ng amo nga bata sang natabo ang insidente. Giklaro ni Masip nga hindi man masiling nga may negligence ang ginikanan bangod aksidente ang natabo. Hindi man makapanabat ang bata nga karon nagapabilin sa paghinakop sang iyang mga ginikanan. Nagdangat sa 29 ka mga balay ang gintupok sang kalayo. 23 totally destroyed samtang siyam naman ang partially damaged. Sa records ng Department of Social Welfare and Development, may 32 ka mga pamilya o kun 109 ka mga individual ang nadulaan sang balay. Sunod sa pamuno sang DSSD nga si Dr. Richelva de Prado Manga, tanan nga mga apektado ang temporaryo nga nagaistar sa karon sa ilang mga himata nga yara man lang sa Barangay 2. Nagapanawagan sa karon ng BFP nga likawan nga ibilin sa balay ang mga kabataan kag ipalayo sa mga flammable nga mga butang. Sa number 3, masobra sa katunga ang nasave sang probinsya sa Negros Occidental sa ilang energy cost. Humalin sa napatuman ang rehabilitation para sa mga wirings kag pag-shift nila sa solar energy. Dala sang epekto sa parayon nga gamo sa Middle East, nagpanawagan ng Department of Energy sa mga government offices nga magkinot kaangay na lamang sa mga air conditioning units nga dapat hindi na mas matugnaw ang temperatura sini sa 24 degrees Celsius. Sunod sa kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, ang sadtuan ay 1.5 billion pesos nga balayran sa kuryente kada bulan karon 700,000 pesos na lamang. September 2025, nagsugod sa paggamit ng solar energy ang Capitol Building, Food Terminal Market of Negros Occidental, kag ang Negros Residences. Sunod kay Diaz, ang ginabayaran sang 2024 sa probinsya sa kuryente, 150 million pesos. Sang 2025, nangin 139 million pesos ini, nagnubo sang 11 million pesos. Sini nga 2026, ginapaabot nga mas mabatsagan nga lubos nga epekto sa pag-shift sa solar energy. Ang madugay na nga mga wiring sa Kapitolyo ginpang-islan bilang kabahin man sang rehabilitation. Ano ang effect sini, no? Ang aton nga Kapitolyo sa una monthly bill ta 1.5 million a month, no? So after all of these things nga nag-upgrade kita sa aton wiring, nagbutang kita sa aton nga solar panels, ang monthly bill ta is 700,000 per month, no? Kodako sang savings ta. And in fact, no, for the year 2025, nag-drop kita by 11 million, no? Our attention is being called by accounting kay nakibot sila kay whereas sa 2024 ang gasto ta sa kuryente 150 million. Sa number 2, may duha pagid karon ka mga negrense nga OFW sa Middle East nga nagahingyo sa probinsya nga makapauli na diri sa Negros. Sa datos ang help desk nga gin-set up sang probinsya sa idalom sang Public Employment Service Office o kun PESO, 5 na tanan ang nagpadangat sang ilang nga concern nga luyag nila nga mag-repatriate. Sa 5, 3 diri nagatrabaho sa Kuwait, isa sa Qatar kag isa sa Saudi Arabia. Ang ilang nga concern ang napadangat na sa talatapan sang Overseas Workers Welfare Administration o kun OWA. 16,643 ka mga negrense nagatrabaho sa Middle East base sa datos nga ginrelease sang probinsya. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Kuni base sa 4 ka adlaw nga datos, yara sa 18 pesos kada litro ang posible nga isaka sa presyo sang krudo. Gani, ginakakulbaan nga base pati pag-eskwela sa mga estudyante mangin apektado. Ang Central Philippine State University sa Kabangkalan City nagapangama na, nagapangimo sang tikang para mapaganhagan ang impact sini. Yaring report. Sa sulod sa masobra sa 4,000 hektaryas nga propiedad sa Central Philippine State University sa Kabangkalan City, nagahimakas para sa ilang handom
ang masobra sa 14,700 ka mga estudyante. Base sa record ng eskwelahan, 82% sa mga estudyante diri mga wala sang ikasarang. 42% sang populasyon anak sa mga benepisyaryo sang 4Ps sang gobyerno. Sa pagsapol sa mga opisyal sa universidad sa sini nga semana, isa sa mga ginistoryahan amo ang 2.5% nga attrition rate sang eskwelahan. Bot silingon, yara sa 372 ka mga estudyante ang wala na nagpadayon sa pag-eskwela. Subong nga nagsugod na ang gamo sa Middle East, nagtimbuok ang presyo sa produkto petrolyo sa world market. Kung base sa 4 ka adlaw nga trading, 18 pesos ang isaka sa kada litro sang diesel, 8 pesos sa gasolina, kag 33 pesos sa kerosene. Halos 50% sa mga estudyante nagamotor o kung nagasakay sa tricycle. Gani kung magsige-sige pagid saka ang bilis ang krudo, ginapaabot nga base maglabot sa 10% ang attrition rate o kung mga 1,500 ka mga estudyante ang maguntat sa pag-eskwela. Ang rason sang kalabanan sa mga estudyante sa pag-untat sa pag-eskwela, hindi masustener sang ilang ginikanan ang gasto sa boarding house, pagkaon, kag plete sang kabataan. Usually kung tanawon mo siya, sa total nga population naman ng 14,000, 82% na dra pobre. So ang pamangkot karon kay pobre, anong kasi mauntat sila kay hindi masustener sa ginikanan ng pabalon, pagkaon, kag boarding houses and other costs. So sayang. So ang ina nga gap amo nang ginatinguan ta nga mapilapan. Ang isa sa mga solusyon nga nakit-an sa universidad para mapahagan-hagan ang impact sa nagakatabo sa subong amo ang paghatag sang palangabuyan sa mga ginikanan, pinaagi sa mga talamnan sang utan, ang weaving sa mga tela kag iban pa. Ginaplano man ang pagpakaon sang libre sa mga estudyante gamit ang resources sang eskwelahan. Or magadamo ang estudyante nga magauntat tungod sang wala na sang isustiner. So isa sa gina sa nyug nga mga programa is masubsidize sa nila nga mga pagkaon, no? Kaya isa sa ginaproblemahan isang mga estudyante kung paano nila masustain ang nila nga stay diri sa university sa isa ka semana nga may pagkaon sila. So with the pagtukar or pag-abot sa mga kalamidad na maginamatawag nato, no? So posible nga mahamper ang ila pagpadayon sa pag-eskwela. So isa nga napinsalan ta nga pwede mabulig, no, bago na sa aton yung mga benefactors. So may mga livelihood program kita nga ipahatag sa atong student. At the same time, kami sa enterprise and development, pwede kami makaprovide sa free food, no, sa aton yung mga estudyante. Si Ramon Oy Sr., nga presidente sang RU Eco Agri Foundation, ang maghahatag sang 200 ka mga egg-laying nga mga manok para sa universidad para mangin source of income sa mga ginikanan kag sang eskwelahan. Ang income sa itlog may magamit sa universidad para sa mga sulod-anon sang kabataan. Mabutang man sila di sang manok nga kapangitlog, whatever income generate sila, amo nang gamiton sa pag misin sabaw lang. Kada adlaw may sabaw lang bla laswa or something. Basta isa ka sabaw. Kung pigado ka kuha ka lang isa ka ano. So ngimo problema kanon na lang kag sudan. Now later on kung may utan na sa kung may araman da sang tilapia, medyo mapunuan na. I think ang essence sa ato no brown is to not to stop the ang attrition na problema ni Nunoy, no. Sa subong pa lang, madiskarte na ang iban sa mga estudyante para may dugang sila nga allowance. Si John Dexter Taihon, second year college nga estudyante, kung bakante ang iyang schedule, nagakadto siya sa handloom weaving project para maghimo sa mga shawl, scarf, lei kag iban pa. Ang katunga sang benta sa mabaligya nga produkto nagakadto sa ila. Tapos ang money nga ma-income, di ka kadto. Ginahatag sa ginikanan. Agatag ka na sa ginikanan. Allowance pag hindi mo, dala mo ginakwa. So, samtang estudyante, income na. Suno pa sa presidente sang universidad, halos ang tanan, ginaistoryahan ang mga impact sang pagtimbuok sang presyo sang produkto petrolyo bangod sang gamo sa Middle East. Sila diri sa CPSU, nagahimo na sang tikang para mapaganhagan ini kay kalabanan sa mga estudyante nila, wala sang ikasarang para masustener ang ilang pagpabilin sa eskwelahan para makatapos. Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sining weekend.
Kung amo sini ang itsura sa imong opisina, hindi kayat magsulod adlaw-adlaw. Isa ini ka opisina pero sagwa, ginahimo man nga campsite. Pwede mag-camping diri. Sa una lang sini, mayara sang waterfalls. Mayara man sang grassland nga pwede pang camping. Ini ang lagawan tabwas sa tripping ni Ruming. Kag sa Sunday naman, nagkalinain nga mga palangabuhian na ginatanyag sang CPSU para sa mga estudyante sa mga ginikanan. Makatuon ang mga estudyante, makaganar pa ang komunidad. Ini pag-istoryahan na naman sa Sunday sa Are You Agreeable? Shoutout anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si Ma'am Jube Yap Janala. Thank you Choy Ruming Subaldo and DJ Casnegros. Always watching live from Baguio City. Si Lindol Sunyo, maing hapon Negro. Si Franklin Panagiton, maing hapon Digicast. Watching always, shout out lang sa mga security guards sang Gons Caf Security from Deca Homes, Barangay Kabug and Deca Homes sa May Barangay Granada. Mayroon na kapagbantay. Si from Singapore, kag si Andre Tahunera, maying hapon Digicast Negros, kag maying hapon man kuno sa tanan-tanan nga nagalantaw. Kagamuya itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.